Sa number 3, Justice Secretary Jesus Remulla nagapaabot nga makuntat na ang kwestyunable nga buy-bust operation na ginapatuman sa kapulisan. Sunod sa Secretary Remulla, may template o pattern ang ginahimo sa kapulisan sa pagpatuman sa buy-bust operation nga masami para lang mayara sila sa accomplishment report bahin sa ginapatuman sa tunga war on drugs. Gani naglabot na sa 380% sa mga persons deprived of liberty sa mga BJMP facility sa pungsod. Kung diin kalabanan diri, nagapabilin nga for detention o kung wala pa napasakaan sang kaso kag napamatbatan. Ginugang ni Remulla nga hindi malipod nga pila sa mga buy-bust operation ang ginakabig questionable. Halin sa wala nga gasinanto nga mga affidavit para lang mapasaka ang kaso sa mga nagakaladakpan nga suspetsado. Ganit sa First Regional Convention sa mga prosecutors nga ginhiwat sa Bacolod City, iyaman ginapahanumdum sa mga fiskal nga siguraduhon man nga mapaiway ang pagpasaka sang unjust cases kabahin sa mga reforma nga luyag niya mapatuman sa Department of Justice. Madumduman nga anak ni Remulla nga si Juanito Jose Remulla III ang akwitman sa kaso angot sa possession of illegal drugs sinila nga Enero. Nakuhaan siya sa kapin 1.3 million pesos nga balor sa marijuana sa ginpatuman nga controlled delivery operation sang PIDEA sa Oktubre sa nagligad nga tuig. Pero bangod sa kakulang sang ebidensya kag compromised chain of custody sang illegal nga droga, ginakwit siya sandig sa mamatbatman sang korte. Itigil na yung buy-bust na yan and be honest about your work. Ang problema kasi sa buy-bust na nangyayari, the buy-bust that's happening now, actually it just takes a telephone call or a text. When the sure buyer texts the source of drugs, suddenly they will just enter the house, grab drugs, and then invent a story through an affidavit that was put together using templates. And it's something that we have to end. As a group, as prosecutors of our country, we should never allow them to use our offices to file unjust cases.